Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Pagpamati isang nagkalain-lain nga mga kanta sa radyo kag pag-record gamit ang kaset, amo ini ang mga nahiligan nga himuon sang isa ka kilala nga radio DJ sa Bacolod City nga si Dino Vasquez. Sang bata pa siya. Gani, sang nakalabot na ini sa kolehiyo, samtang nagapangita siya sang extra nga palangitan-an, wala ini naglaom nga ang iya simple nga pagduhol sang iya biodata sa isa ka radio station sa edad nga 17, amo ang mangin giya sa iya madinalagon nga career bilang si Papa Dino sa radyo. Where is he now? Ini mga pusong pamangkot niya atong tinghuan masabat. Sa bukadlaw, bangod ang mga sikat sadto nga mga GMA personalities ang sentro sang aton nga topiko sa bunga aga. Kag, speaking of sikat, isa sa mga pinakasikat nga tingog sa probinsya sang Negros Occidental kag Western Visayas, ang aton mangin bisita. Tingog plus gwapo-gwapo halin sang una sa subuka. Let's welcome back si Sir Ding DJ Dino Vasquez. Sir Ding, may aga, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. How are you? Hi, Adrian. Good morning. Good morning. Thank you for the invitation. Take us back. Sang sano ka ganin nagsugod sa imo karera sa radyo? Kaga, in the first place, amo maginiblang luyag mo ever since bata ka pa? Actually, sa gamay pa ko, Adrian, noon, mahilig na ko sa radio. Pamati ko kami sa radio. Sa amo pa itong panahon, mga cassette pa na, old times na. Now, ano pa to mga elementary years ko. Sa high school, medyo nag-evolve ang interest ko sa music. Kaya nag-intra ko sa banda. Naging musician ko. So, sa nag-intra ko sa banda, and then pagtungtong college, I was 17 then. Nadumduman ko, kapangita ko siling ko sideline, eskwela ko college. Mascom ang course ko. Siling ko, mangita ko guro sa sideline nga trabaho, samtang nag-eskwela para may added kong income, may panggasto ko. May radio station sa diri nga bangga, bala mo, siling ko ay na-try ng akong nga biodata, brother ko i-submit, basi pwede man lang. So, submit ko siya. And then, nag-contact sa ako, nag-schedule sa tuwag sini audition, fresh pa to ang industry sa radio, so damo-damo gid aplikante, pila and everything, and so na bugayan man nga nakapasar hasta nag-umpisa ang akong nga radio career at 17 years old. How is it like being a famous DJ way back in the days? As we know, you have a multitude of die-hard fans. Grabe ang mga nagapalanggasin. Let me see. It's kind of a different feeling ang pagiging famous or popular sa una as a radio personality. Well, probably, ultimately, ang pinaka naming part sa pagiging, let's say, famous is ang, famous equates to ratings sa radio program. Pag nag-rate ang programa mo, kundi malipayon ang career mo. So, yeah, I had my fair share of being popular way back in the days, and those were fruitful days of being a radio personality. You're very popular as Papa Dino, Papa Ding, pero mas nagsikat pagin kamo bilang grupo sa mga kapuso DJs. Kag ikaw, nangin TV personality pa. Yes, Adrian, isa na sa mga naging, consider mo na naman guro nga sidelines ang una. Well, ang amon nga isa sa mga strategy namon para ma-promote ang station is mag-event. So hosting, upod kami tanan, mga barangay nga mga outreach, may mga projects ang atong nga network, mga feeding programs, and even sa concert kami para maka-raise some funds, bulig sa mga fans, meet and greet, mga stuff like that. So yeah, kasadya man sa amo itong panahon. And then, other than that, atong na-mention mo nga TV, yes, may kapuso man to sa Iloilo natin nga TV, may travel magazine, kita nga intrahan man, upod na kay kapusong John Arceo, kay kapusong Angelia Ong. Latter parts ng pagiging radio DJ, nagsanga-sanga na ang ako ng mga obligasyon. How did you manage fame and the bad that comes with the good? The good thing about it is padayon ng career when you're popular, because ang field naton is it involves na dapat kilala ka sa tao, makita sa tao ang nami sa imo, you get
Well, sa atin, sa radio, primarily is entertainment, ma-entertain sila. But kisa hindi mo man maligawan nga may mga reaction man or comments man, hindi mo man ma-please ang tanan, I take it constructively. So kumbaga, gina-improve ko lang yapon gina-improve ang kaugalingon ko. So kung masilingan to ka, positive ang mabatian mo, tapos mas namiyon mo pagid. Pero kung negative, edi constructive criticism, mas namiyon mo pagid. So ang growth mo steady lang siya. Now, what is your greatest takeaway naman as a radio personality that you have applied to your life? Pag dedicated ka sa trabaho mo, you arrive on time or at least mas early pa gani, and then prepared ka, and then you give your best all the time, best effort ka pirmi. So pag dedicated ka sa sulod man sa radio man nga industry or bisan ano nga industry nga sulod mo, may ma-achieve ka again, that's for sure. So amo na siguro masiling ko ang ginapanghawakan ko subong ang na-learn ko sa radio over the years is pag dedicated ka, mas nami ang direksyon sa imong career. Papa Dino in the house, mga kapuso sa liwat. Ding Dino Vasquez, Kapuso Personality. Sir Ding, maraming salamat. God bless you. Thank you, Adrian. Thank you sa mga kapuso nato sa GMA Regional TV Early Edition. Padayon ng paglantaw. Tutok lang mga kapuso, kay ang Kapuso actress nga makachika ko sa Besok, ang inyo nagiging makilala sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.